This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Judang nagdara ko. Nadumdumano pa ang last mo nga kadto sa Mambukal. Ano ang hindi mo malipatan nga experience diri? Aton balikan ang masadya nga mga memories samtang ginalibot ta kamo. Mga duhaman ka tuig nga nagsarado ang Mambukal kag naging healing center ini para sa mga empleyado sa probinsya nga nagpositibo sa COVID-19. Ang ini nga mga LGU cottages ay nagserbi nila nga palahuwayan. December 1, ginpatigayon ng soft opening kag pagpakilala sa bag-o na nga Mambukal. Gikan sa Mambukal Resort, karon gitawag na ini nga Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Mga 100 years old na gali ini sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson. Even before the Ishiwata Bathhouse was built in Mambukal in 1927, Mambukal has been a weekend gateway for provincial officials and guests, making Mambukal an almost 100-year-old attraction. Pero nga amang wildlife sanctuary na. Di bala, popular ang Mambukal bilang bat sanctuary diri sa Pilipinas? Nagkalain-lain nga bats kag libo-libo ang naga-istar diri. Nikahibalo ka mo bala nga hinali na lang nagkaladula ang mga bats o kun ang mga kabog diri. Nagsaylo sila sang ilistaran bangod sang aso kag may nagsabad sa ilang nga ilistaran. The fact that the bats were no longer in the resort was a cause for alarm for us. And we started to get the advice from the PhilBiodiversity Foundation, headed by Dr. Lisa Paguntalan. The PhilBio group gave their assessment and then recommendations as to how we can get the bats to come back, and then also as to how we can, thus the idea of the rebranding was born after the assessment. Istorya ni Dr. Lisa Paguntalan sa Philippine Biodiversity Conservation Foundation Incorporated. Natabuan nga breeding season sa mga bats sang nasabad sila. Gani, temporaryo ini sila nga nagbiya sa Mambukal. And they were in a vulnerable state, so they would rather secure the breeding population first. Amo tong months dok breeding season Breeding season na. nila. So, ma-start ang breeding season sometime around March. April, mang peak na siya towards May, June. Amo na nga time nga halos tanan sa females na are already pregnant or with little babies. So, constant na movement or kanang disturbances or smoke for that matter. Ang smoke would very, very sensitive sila sa smoke. Marutod ka lang mapanago sila. Kung ang may smoke, ano na sa malupad. Okay. Very sensitive sila sa Tapos amusan. last month lang sila nagbalik diri. Last month lang sila nagbalik. Ginrecommend nila nga proteksyonan ang mga bats pati na ang nanarisari nga mga species ang pispis nga naga-istar diri. Kay iban sa ila, jutay na lang gid ang bilin sa kagulangan. Pati na ang mga tanom kag puno sang kahoy. Kag bangod isa na ka wildlife sanctuary, dapat ginaproteksyonan ang lugar. Isa sa mga pagbag-o nga ginhimo sa Mambukal amo nga hindi na pwede makalibot-libot ang mga salakyan kag may designated lang nga parkingan samtang wala pa makaabot ang mga e-vehicles para less ang pollution. So we are allowing them to park their vehicles for the moment, sir, in front of the convention hotel, and Okay. here in this area, the LGU cottages. So we're allowing them to park there for the moment, and then once we have the e-vehicles in place, the cars will be parked outside the gate 1, and then we will use the e-vehicles to ferry the guests around. So medyo controlled siya, sir, ang pollution that way. Hindi na pwede makasugba-sugba kaya ang aso nagatabog sa mga bats kag mga pispis. Samtang wala pa sang manugbaligya pagkaon, pwede lang anay makadala sang outside food. Hindi man pwede ang tuman kagahod nga mga music kag videoke. Pwede makapamusic, pero ang itsaktuhan ng nga volume. Hindi ang pangbaylihan ha. But at least on the side naman, sir, sa guests, they're able to have more peace and quiet, more time for their families. Because before, music and video and karaoke machines were allowed. So hindi na ma'am. We don't allow noise now. So you're allowed to have some sort of music within your area, within your camp, within your hut.
but within reasonable noise level lang, sir. Not na you'll disturb everybody else. Yes, yes. So we're really prioritizing the sanctuary. Dumduman nyo pa ang mga dipping pool diri sa mambukal nga mainit nga tubig. Makaidridlaw, no? Inigid ang akong ginuna testingan. Una kita sa Japanese Ofuro. Mas mainit ang tubig diri kung ikumpara sa dipping pool. Siyempre, hindi kompleto ang bisita mo diri sa Mambukal kung hindi ka maka-dip sa ilang sulfuric water. Ang mainit nga tubig nga makadala sa relaxation sa lawas, amo na ang ginakadtuan gidya, especially sa may mga edad-edad na nga pareho sa akon. Normally dapat talaga temperature gani 45 to 58 degrees. 45 to 58 degrees siya. Pwede ka nakala Kaya 32 to 35 to 42 degrees. so diri, pwede ka nakalaga baboy. Hindi pa siguro, sir. Pero kung gusto mo na siya nga bulbulan niya, kayang-kaya. Bulbulan ng baboy ko na diri pwede. Kaya-kaya. Oh, okay na ni. Ang dalong tugnaw, mabaw is unod. Uy, mas wala namin mga alas. Gani. Ito na ugo din. Hindi ba siya dalong, no? Hindi, sir. Hindi na siya dalong, sir. Okay. Deep lang dito yun. Marami, kilig daw ni. Mas prefer ko na kang dating kaya daw makapag-lisan. Hindi ka ito Oh. dito. Di tayo naman ito. Gaso-aso. Dugalaga ka lang baboy. Next stop, ang dipping pool. Mild lang ang kainit sa tubig diri, pero hindi mo man pag-igaang ang imong lawas sa nagatubod nga init nga tubig para hindi ba mag-uhan ang lawas mo sa temperature. Hindi may nangihihaw ka init tao. Lapitan ko to, okay na nakawa. Cold ba? Ano ka init yung init? Samtang ka palapit. Daso! Wapo. Makadula siya kapoy, no? Init eh. Kay ginambalan gani nga init, tig-aged. 15 minutes lang nga pahulom ang gina-recommend para hindi maglingin ang ulo. Pahuway kadali, shower sa bugnaw nga tubig, kag balik naman kung gusto mo pa. Samtang nagalibot kami, nagpakita ang mga bats nga last month lang gali nagbalik diri. Ara sa gihapon ang swimming pool for adult kag for kids. Ang mga cottages, classic sa gihapon ang design. Nadumduman pa sa una nga diri ka ginapatampi ni mama mo kag ginaislan sang underwear. Ang mga family villas ginapang-renovate pa. Hindi pa man pwede maka-overnight diri sa Subong. December 21 pa nila i-allow ang overnight kay nagapang-disinfect pa sila. Ang iningadalan sang una, amo ang baligyaan sang orchids, naghawa na. Sa halos duha ka tuig, nakapahuway man ang nature sa pagdagsa sang tawo. Nagtalalambok pati ang puno sang kahoy. Ang mga waterfalls, hindi pa anay masakaan, kay i-assess pa sang provincial engineer kung safe na sakaan, bangod sang damage nga dala sang bagyo. Amo nalabot ang pinaka-source sang hot spring water. Nadumduman nyo pa ni. Gaka-amaze kita sang bata takay naga-aso-asugid ang tubig. Amo man siya sa gihapon, wala untat sa pag-aso. May magkalgani ko nung nahulog diri, patay. Tama mo. Nadagdag di siya. Te, Luto sa sir. luto ko na. Yes, sir. Patay gid siya. Dako lang ako, sir. Sa kilid sini, mayara sang foot bath. Mapungko ka sa bato, samtang nagapahulom sang imong tiil sa mainit nga tubig. Ayaw ko ito na rin. Medyo danlog, sir. Okay lang. Footbath. Footbath pero nag-body bath. Nagpango to on cam, sir.
Kay man ginhambala na gid nga danlo gani. Ano ang gadgad nga masulod gid? Kundi nakuha mo gid ang premyo mo. Naligo sa foot bath. Jutay pa man ang sigurong tiil nga nagtusmaw da. Ang paborito nga lugar nga picturean sang tanan ang lagoon. Relaxing ang view. Naga-reflect ang mga puno sang kahoy sa tubig. Amo mo siya sa gihapon, pero wala anay boating kay gina-renovate pa. Classic sa gihapon ang design sang sini nga taytay. Kag, ang ini nga original nga signage sang Mambukal. Sa mga nagakadto diri sa una, 80s, 90s, 2000, natandaan nyo, hindi pa yung una, ang original gid nga ngalan, ng Mambukal Resort. Classic siya, so na-preserve siya gyapon, pero maka-bring back memories. Siyempre ang suba sa Mambukal, nagapabilin nga matinaw kag matugnaw sa gihapon. Kung madumduman nyo sa una, there was a time nga pwede ka makakaon diri sa suba nga nagatungtong ka sa mga bamboo. Hindi siya amo ni siyang area kundi ini nahamtang. Pero pag igo sang isa ka makusog nga bagyo, nagkala guba ang mga bamboo nga pinapangtungtungan sa mga nagakinaon diri sadto. Lantawan nyo bala ang kolor ng sininga mga bato? Pinasahi, no? Lumay-lumot nga do, hindi ko sure kung nasamuan siya sang sulfur nga amusin ang kolor niya. Ang mga hotel ginahanda pa lang. Ang Ishiwata Bathhouse under renovation pa. Ang camping ground sa Gua Sini amo ang venue sang Mudpack Festival sang una. Sumugod December 7, magabato na sila sa mga turista for the day lang anay. Pero dapat nakapabook ka na in advance kay 50 lang katao ang i-accommodate sa kada adlaw para hindi maginotok. Kag dapat fully vaccinated. Either makadto ka sa ilang opisina o kung magtawag na sini nga mga numbers for your bookings. Samtang ginahimo nga healing center ang Mambukal, nag-heal man ang Mother Nature. Ang pagkadula sang bats, reminder nga ginaabusar ta na ang aton palibot kag dapat tun-an ta nga respetuhon ang iban nga tinuga nga kaupod naton sa sini nga kalibutan. And then we just have to learn how to adjust and coexist with them. Unlike before na they had to be the one to adjust to us. When if you think about it, actually the mountain belongs to them. And kita dapat starting to medyo intruder So dun nagsulit to siya before. So I think it's a welcome change for everybody na like we said, travel but respect and enjoy. Nature trip, magmuni-muni, mag-enjoy sa company sa imong abyan o kung pamilya nga layo sa gahod sang syudad. Ini ang mga bagay nga ginatanyag sa karon sang Mambukal. Pero antes kami naglakat, nagpasalamat ko sa amon guide nga si Joven kay hindi ako ang una nga pasahero sang bag-o nga ambulansya sang Mambukal. Kaya natin kami sa imo. Thank you. Sir. Mercy. Kumari ka di. Kapari sa kape, may piyaya. Thank you, sir. Mga mamon. Dito ko mga una nga pasinti sa ambulansya. Thank you, Thank you, Share sir. pang kape Share nyo. ko lang, sir, sa mga security team. Okay, sige. Thank you very much, sir. Thank you. Sige. Batang 70s, 80s, 90s, bisan pa 2000, for sure kung hindi gid man tanan kadaman sa aton may mga memories gidya nga nagapabilin diri sa may Mambukal. Kag sa karon liwat na ini magabuka sa publiko.
kag isa na siya ka wildlife sanctuary ini para maprotektahan kung ano pa ang mayara kita. Kung niyag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kung giniang Tripping ni Ruming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!